Sa number 10, buwas nga adlaw, Ash Wednesday, ang panugod sang Lenten season para sa mga Katoliko. Subong pa lang nagapanghanda ng simbahan sa pagpangbadlis nga wala sang body contact bangod sang pandemic. May report si Romeo Subaldo. Masobra na sa duha ka dekada nga ginahimo ni Romeo Pabicon ang pagpanipon sa mga laya nga lokay nga nabindisyonan kun Palm Sunday. Isa siya sa ka-church volunteer sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod. Iya ini ginatigana para sa pagpangbadlis kun Ash Wednesday. Kaina, naghingagaw padabok si Romeo. Nagaduda siya nga basi kulang ang napreparar niya nga abo para sa buwas. May ara na kami kulang. Ano? May ara na kami na obra kulang. Kulang pa. Sa kalabad doon, kinamot tao. Pulo kami sa daan. Sa buwas, puro kami sa. Suno kay Romeo, napulo kamisa ang patigayunon sa buwas nga adlaw gani dapat man nga preparado sila. Sunod naman kay Father Henry Donasco, ang Director sa Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod. Ginhimo nila nga pulo ang misa sa buwas para hindi magdagsa ang tao sa sulod sa simbahan. Magadepende sa simbahan kung luyag nila nga budburan sang abo sa ulo ang sumilimba. Magamit sang cotton ball ang pari sa pagbutang sang abo sa agtang o kung mismo ang sumilimba, magabutang sang abo sa iya nga agtang. Hatag namon ang tatlo ka option sa mga parish priest o kung chaplain sang simbahan kahit sila ang mas nakahibalo sang sitwasyon sa mga tao. Sa guwa sa simbahan, may mga baral na nga daan para hindi magdagsa kag magtinuparay sa sulod sa simbahan. May canopy man. Magasugod ang misa alas 6 ang aga, tubtub las 7:30 sang gabi ang pinakaulihing nga misa. Dugang pa ni Father Donasco, tani hindi pagkalipatan sa mga sumilimba ang matudtuod nga kahulugan sa pagbadlis. Ning season of Lent is a time to renew our relationship with God, no? Inatagaan kita sang simbahan sang season wherein to examine sang aton relasyon liwat sa Dios. Estrikto kuno nga sundo ng physical distancing. Ang Bacolod EOC nagpahanumduman sa mga sumilimba ilabi na sa buwas nga hindi pagkalipatan ang face mask kag face shield bisan yara sa sulod sang simbahan.